Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga headlines, pila sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa mass testing hindi na matrace. Siyudad sa Bacolod nakarecord sang 5 ka napatay samtang 3 naman sa Negros Occidental bangod sa COVID-19 sa sudod lang sa isa ka adlaw. Sa mga balita national, bayanihan to recover as one act permado na ni Presidente Duterte. Solidarity trial para sa COVID-19 sa WHO mag-aumpisa sa katapusan sang Oktubre. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 12, 2020. Kami ang humatag balita. Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon John Diaz. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Ang detalye ay sa nagapangunang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sige, good morning Action Eden. Good morning sa aton tanan nga mga ka-aksyon, especially sa aton nga mga online viewers. Yes, good morning Danay Action dyan, no? Kay Pretty Mahilom, good morning ko, no? God bless and keep safe. Happy Saturday, do ginawa hunos lang ang mga inadlaw action dyan, no? September 12. September 12 na, 3 na lang kaadlaw, it's Mother's Day. And it's a little bit happy day. Happy day. Ina ko may bilin. May bilin. Kaya gina-rolling-rolling lang ko na action dyan, Oo. mo. Pero tinatanawa, wala September na October, 3 na lang kabulan, December na, kagpila na lang 104 days na lang. Yes. It's Christmas time. Hopefully Grabe, mangin no? masaya ang ating Pasko. Tani COVID-19 free action dyan. Yes, ang mga pinaka-handom sa tanan, no? Para do ka bongacious lang malara lang yan po ng mga raffle, mga Oh, motor. Lang yan po ng mga Baka motor. naman! Baka naman! Pili ko boy, nasigay kayo mo earrings. Ako siya dapat. Oo, kaya kagapon sa story special, dapat ko oblong ko ng balakson. Ay, ala, perfect. Pangtabog yun siya sa mga kalain ng mga espiritu. Good morning kay Michael Joseph Hilado. Morning mga ka-aksyon, aksyon papang John. Kag Miss Eded, ga-monitor ang dari sa Dumanan. Keep safe lang everyone, Bacolod nun. Kag Negros Sanon. Good morning Michael. Good morning ma'am kay Ma'am Jocelyn Aricevito Olak. Top fans ng Aksyon Radyo. And Albert Iganza. Good morning ma'am. And sir, greet ko lang happy birthday, Mema Imperado Kaningay. Araneta Barido Desiree, good morning sa tanan nga gapamati, stay safe, gid. Yes, Robbie Manansala, good morning man. Lizelle Nicole, morning all kuno. Simon Seladan, good morning kuno sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Of course, kay Chris, nang good morning kuno kay Arnold Meneses kag Edgar Atilano. God bless kuno sa tanan. Anyways, happy birthday lang kay John Lloyd Belbar. He is celebrating, pila na ni siguro, do mga 55 years old. Okay, yan mo gidyang edad yaksyon dyan ya. May ilan na edad. 55 years old, siguro. Charot lang. Happy birthday, John. Happy birthday, John. Close kami. Abi ko may president or nga Japanese, wala kayo friend ko foreigner. Damo eh. May Damo? mga African friend, kuya. Dito ko lahalin. Dito kalin. Oo. Anyway, stay safe lang kay Action Boys. Still ato pa sa Japan, sa America. Yes. Ay, labi ko sa Singapore sa nagsaylo. Nagsaylo naman sa Ay, kalagawan kay Action Boy. Ginpatawag sa ni Donald Ni Trump. Trump? Pinanglanon dito sa Ay, Cebu. labongga. Abi ko MSG lang siya. PSG na sa Galisubong. Level up talaga si Action Boy. Ang MSG. Kabalo ka na. Hindi na maglawag. Good morning kay Ma'am Margie Guion. Good morning. Ang bali Armando Espartero. Job forms naman si Eden. Of course. Thank you gali sa mga Maliit na sponsor bagay na siya. Oo. Bakasyon naman senior citizen. Ala, Sir Boy, wala kami tuwagin. Basa Wala lang kami na. na- Liwat action dyan, liwat basa. Ang bali bakasyon naman senior citizen Boy Duran. Ano, Pero yung joke game. lang Boy. Good morning. Pero ano ganyan balila, jokes are half Half-met. met. So medyo senior citizen light. Amo na siya. Pwede ito lang ko naman para somehow. Okay? Oo, Sige, yes. stand by mga ka-aksyon.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time lasay-sais kagkaron sa detalye na sang nagapanguna nga mga balita lokal. Ginkompirmar ni Bacolod City Councilor Heresito Numero ang report nga may pila ka mga nalakalakip sa mass testing sa syudad sang Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19 ang hindi na matrace matapos nga hindi matuod ang ilang ginhatag nga impormasyon paereho sang numero kag address. Sa interview sa Aksyon Firing Line kaupod kay Aksyon Bayan Morden ginpahayag ni Numero nga ginpanabot sa iyang impormasyon sa Emergency Operations Center nga amo ang naga-follow up para sa imuon nga contact tracing kag iban pa. May angot sini nagapilar si Numero sang kooperasyon sa mga kalakip sa mass testing agud malikawan ang posible paglaptas sang kagawa. Nagpandaman si Numero nga mahimo kaso kriminal ang patubangon kung mapadayon nga hindi magkooperar sa mga otoridad ang COVID-19 positive patients. Naglabot naman sa 7,144 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 matapos nadugangan sa 261 ka bag-o nga kaso. Ang 261 ginalakipan sa 222 ka local cases, 32 ang for verification, 6 ka LSI kay isa ka returning overseas Filipino. Ang mga kaso na record sa syudad sa Bacolod nga may 86, Negros Occidental nga may 73, syudad sa Iloilo nga may 48, probinsya sang Iloilo nga may 26, Capiz nga may 17, Aklan nga may 7 kag Antique nga may 1. Ginanunsyo man sa DOH 6 ang 154 kadugang nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 3,743. Ang recoveries na record sa syudad sa Bacolod nga may 98, probinsya sang Iloilo nga may 35, Capiz nga may 9, Aklan nga may 5, Negros Occidental nga may 3, Antique nga may 2, kag tig-isa naman sa Guimeras kag syudad sa Iloilo. Samtang 8 ang nadugang sa napatay nga nagdala sa kabilugan nga 109. Ang napatay ang na-record sa syudad sa Bacolod nga may 5 kag 3 naman sa Negros Occidental. Samtang isa kagatos ka personnel sa Bacolod City Police Office ug BCPO ang kabahin sa contact tracing bilang requirements ng National Interagency Task Force. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas, ang iba na destino sa Admin Office ng Emergency Operations Center o kung EOC nga nagatipon sang data sa mga biktima sa COVID-19. Sunod pa kay Biñas, nagaserbe nga investigador ang kapulisan nga yara sa contact tracing sa din ila ginakuha ang impormasyon sa pamilya nga nagpositibo sa COVID-19. Upod sang kapulisan ng personnel halin sa City Health Office nga amo ang nagakuha sang swab test sa mga pasyente. Madumduman, 5 ka mga kapulisan sa syudad sang Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19 kag 32 naman ang nagnegatibo sa Balatian. Ginpahayag naman ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga nagahatag lamang sang konsiderasyon ng kapulisan para sa mga individual nga nagahinkyo sa ila nga makabiyay padulong sa ila ginatrabahuan sa piyak nga syudad sa Bacolod ang nakapaidalom sa modified ECQ nga nagakahulugan nga ginadumili ang mga public utility vehicle kaangay sang tricycle kag jeep. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginako ni Pico nga mayara gid sang pasaway apang ginpaandaman ang mga ini nga hindi magkumpiyansa sa tanan nga oras bangod ang otoridad ang nagalibot kag sa tion nga madakpan may penalidad nga atubangon kag mahimo pa makompiskar ang lisensya. Aminado si Pico nga ginakulaw ang Bacolod PNP sa sang personnel nga ipahamtang sa dugang nga inner kag outer borders apang hindi ini balabag agud tungdan ang obligasyon sa pagtinguha sang syudad nga mapunggan ang COVID-19 transmission. Sa dugang pang nga balita lokal, nagpanagtag sang food packs ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Silay sa mga pamilyang apektado sang lockdown. Sa Facebook post ni Silay City Mayor Mark Goles, makitaan ang laragway sang unod sang food packs nga ginapanagtag sang syudad. Nakadepende sa kadamuon sang miyembro sang pamilya, kadamuon man sang unod sang food packs nga mabaton sang isa ka household. Mas madamo ang unod sang food packs nga ginahatag sa mga household nga may masobra na 10 ang miyembro sang pamilya. Ini ang ikaduha na nga tranche sang paghatag sang ayuda sang syudad sang Silay. Padayon man ang pagpanagtag sa lokal nga panguluhan sa Banwa sang Aboso sa mga Tobosenyos nga temporaryo nagatiner sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Mayor Richard Hauhoko, kahapon nga adlaw ang ila ikatatlo nga adlaw nga pagpanagtag sang tagpulo ka kilo nga bugas sa mga Tobosenyos. Dugang pa umpisa sa Miyerkules masobra 500 na ka individual ang ila sini nga nahatagan kag nakahatag sang dugang kapin 200 kahapon nga adlaw. Dugang pa ni Hauhoko mayara sang hotline number ang ila Banwa
nga mahimo makapa-pre-register paagi sa pagtawag agud malakip sa listahan ang tagaan man sang ayuda. Palayag ni Hauhoko kung liwat ma-extend ang MECQ sa Bacolod, posible nga liwat sila magahatag sang ayuda sa ilang mga residente. Sa piyak nga bahin, 18 na ang na-record nga COVID-19 patients sa among nga banwa, apang 3 na gid lamang ang active cases. Well, actually, gabase na no sa mga gagawa nga resubong nag-MECQ amo na nga naghatag kita. The possibility nga ma-extend then basin possible man nga madungag kita sa ginpanghatag sa subong, no? Actually, this is the 3rd time na pagpanghatag ta sa aton mga tubusenyos nga affected sa mga sama sa lockdown, ECQ, MECQ. Si Aboso Mayor Richard Hauhoko. Samtang blanco pa sa motibo kag sospetsado ang Silay City PNP sa paglutang kag pagpatay kay Noli Talabon, 43 anyos, ang Crossing Maoy, Barangay Kamindangan, sulad sang Sipalay, apang tumadok ini sang Zone 5 Baranday 2, Banuas ang hinigaran. Sunod kay Sipalay City PNP Police Lieutenant Colonel Niserato Sibando, wala sang may magtindog nga saksi bisan pa ang asawa kag pakaisa sang napatay nga yara natabuan sa paglutang sa biktima. Dugang pa ni Sabando ang anggulo nga ginalantaw sa investigasyon among pagkanegosyante sang biktima sang ukay-ukay kag subong man ang ginatubang sini nga kaso nga pagpatay sa diin may pending ini nga warrant of arrest. Naibalaan ang biktima ginlutang samtang nagapanyapon upod ang pakaisa kag asawa sa gawa sang ila puloy-anti nalikdan nga Miyerkules sang gabi. Sa katapusan nga balita lokal, ugot naman nga ipatuman ang Oplan Banlaw sa mga estasyon sang kapulisan sa Bugos nga pungsod. Sunod kay Nokpo Deputy Spokesperson Lieutenant Wilma Silva ang mando gikan mismo sa Campo Crame. Dugang ni Silva, tanan nga gubaon dapat kay uhon agud matinlo kag maayo tulukon ang mga nagasulod sa estasyon. Luyag sa Philippine National Police nga ipakita sa publiko nga hindi kriminalidad ang ila ginatutukan kundi dapat presentable man ang estasyon sa publiko. Karon sini padayon na nga naga-renovate sa ang mga estasyon sa Bugos man nga probinsya. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Kag sa aton paglikaw sa mga respiratory. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Sa mga balita nasyonal, bayanihan to recover as one act permado na ni Presidente Duterte.
Solidarity Trial para sa COVID-19 sa World Health Organization mag-uumpisa sa katapusan sa Oktubre. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita pong sudnon sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Alright, and we're back. Aksyon Iden kag sa tutanan nga mga ka-aksyon. Good morning lang kay Francis Ryan Pabianya, Cyril Daniel Marquez, Jasmine Agaw, kag kay Ma'am Diana Cabalatunga, kay Sir Edwin Dra sa Banu Asunod sa La Carlota. Good morning. And kay Weng. Good morning. Good morning, Aksyon Iden. Yes, good morning Aksyon dyan, Danay, no? Sa ato mga non-medical frontliners, dira sa RMFB personnel nga nagabantay sa border checkpoints ang Iloilo kag Bacolod. Halong-halong kamo dira, no? Kay tiara gyapon ng COVID-19. Yes. Kag kay good morning man kay Beng Loyola, Mal Sarno Scott, Giona Guion, Alex Fuentes, happy Sir Alex, weekend. good morning. Yes. Olive Prado Gargaritano, good morning, watching from Riyadh, KSA. Keep safe everyone, kag God bless. Oo. Riyadh KSA. Oo. Dira ka na kay Lance. Di na ko to si Lance. Oo. Where's Lance? Dolor na si Lance biyan. Are Lance Camille Glenske. Good morning, Aksyon John and Eden. Pag-greet di sa Villa Estefania, Fortune Town, Familia Joquinho. Happy Saturday, Lance. Mi Amor Juarez, good morning, all ka-aksyon. Please pag-greet sa husband ko, birthday niya subong. Happy birthday kay Alejandro J. Carbonero. Love you ko no halin kay Mi Amor Juarez. Wow. Happy birthday, Jay. Happy birthday, Jay! Hambal sa imong nga wife. True. Perfect. CMJ, good morning mga taga-barangay Salong, Kabangkalan City. Keep safe tanan. Adonis Vicious. Good morning, ka-aksyon. Greet ko lang happy birthday kay Don Vicious. Yes, good morning man. Ito si Sir John Cyril Abaha. Sir, greet ko si Eden. Happy birthday. Hindi ko birthday, ha? Cyril? Pagtarong da. Patrolman? True. Patrolman? Yes. Behave. Hindi ko birthday, ha? Kung birthday ko mga kasi mo regalo. Yes, Felizario Shasha. Sa family Pilar kuno sa Angela Hills, Barangay Vista Alegre, kag sa bata niya nga si Aiko. Salamat gid. Watching from Cavite. Halong ka dira, ma'am. Good morning, of course. Ari na siya. Dennis Richard Tibor Ari na siya. Roma. Mami Eds kag Papang John, daw may hawig kabalatingog ni Tito Boy Abunda. Sige, hagid. Perfect! Good morning man sa tanan. Especially sa taga Kahiglupad, San Enrique. Regentan Villalon kag sa Energy Fans Club. Bangon na kono. Dennis, gusto mo naman maskipan? Oo, gusto mo guro. I'm Ivika as president. Gusto mo guro maskipan, pero kinubali ako sundor. Kagapon si True. Kaya nakalaid sa mga comments, how? Do ka paras. Nakaparas mo. Good morning kay Hans Albert Banyes, kay Justin Anjales, Sean Patrick Tan, kay Jean Nicole Sota, Dexter Ferrer Alcantara, Alfred Lucinio Tipdas, Angeline Barrera, Christian Aunzo, John Ort A. Ligasin, good morning lang, King John Verbal Gahit, Mel Roger Lumawag, Zach Amonin, good morning lang, kay Laura Bote, and Ann Micaela Heron Gumban, and Asi Carion, good morning, as well as to Erica Villarias Paglumutan. Good morning kay Aksyon Alvin Graba, nga Reynaldo Alvin, good morning. Good morning, wala kita da. Ara. Ara ng birthday boy, John Lloyd Cansol Belmar, good morning. Yes. Kay Sir Bia Jonathan, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio, good morning, sir. Klein, Maria Fe Maravilla, good morning, greet lang, please, Regina Ko from Palawan. Klein Cabaron, Mayang Aga, Aksyon Radio, I always watching from Hong Kong. And, okay. Ano ni? Vanessa Mayo, happy weekend guys. Good Friday. It's thanks God it's Friday. Hindi na Friday ko sa ila, no? Oo, sa Kay Minnesota. Yes. Good morning to you both, Aksyon John and the gorgeous Eden. Wow, love your summer flower outfit. Hambal ni Ma'am Vanessa Mayo. Star siya actually, ma'am. Shout out to my hubby, Dr. Mayo of Rochester Medical, something like this. Thanks and God bless. Good morning, Doc. Good morning. Ma'am, ulit da. Ma'am, December ko, no? Yes, December. malapit na lang Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am, size 6, 36. Ma'am Vanessa, we'll just one shot away. Wow, one shot away.
Yes, mo ni Ari naman si Dennis. Kipan Ara naman naman, kabala kada. Rose White, good morning. Have a great day. Greet niya lang kuno sa balay. Gapamatigid sila kada aga. Samtang gapangape ang tanan nga chismosa sa Wow. kapihan. Sang barangay na to. Good morning. Sige. Thank you, standby mga ka-aksyon. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:22. Kagkaroon sa ditali nasa nagapanguna nga mga balita pungsudnon. Ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bayanihan to Recover as One Act o kung Bayanihan Law 2 nga nagapain sang COVID-19 Relief Package nga nagabalor 165 bilyones pesos. Ang bagong nga lahi nagahatag sang 50 bilyones pesos sa government financial institutions pareho sang Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, Philippine Guarantee Corporation, kag Small Business Corporation nga magahatag sang soft loans sa mga apektado nga sektora. Ang cash subsidies nga nagabalor sang 5,000 tubtob 8,000 pesos nga ihatag sa low-income households sa mga lugar nga ginpaidalom sa granular lockdown kag mga bagko nakabalik nga overseas Filipino workers subong man mga displaced workers. Ang 13.5 bilyones pesos magakadto sa health-related responses, lakip na ang pagbayad sang 10,000 pesos nga special risk allowance sa public kag private medical frontliners. 3 bilyones pesos para sa pagbakal sang face mask, face shields kag personal protective equipment kag 4.5 bilyones pesos para sa pagtukod sang temporaryo nga medical isolation kag quarantine facilities. May kabilugan nga 4 bilyones pesos nga gintigana para sa industriya sang turismo, kung sa riin 1 kabilyon ka pesos diri ang para sa tourism road infrastructure programs, kag 3 kabilyon ka pesos naman para sa cash for work programs kag assistance sa displaced workers. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga mahimo mag-umpisa sa katapusan sang Oktubre ang Solidarity Trial para sa COVID-19 sang World Health Organization. Sunod kay Vergere nga ang identification sang gamiton nga brands ng COVID-19 vaccine ang patigayunon sa ikatatlo kuno ikaapat nga semana sa bulan sa Setyembre kag sa katapusan naman sang bulan i-identify sang trial sites. Dugang pa ni Vergere mga health authorities ang unang na nga maga-coordinate sa local government leader kag stakeholders agod ipahibalo ang bentaha kag risgo sang vaccine trial. Magaset sang standard compensation rate ang Interagency Task Force para sa mga Pinoy nga nakigbahin sa clinical trials para sa posible anti-COVID-19 vaccines. Ginhimo ni Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña ang pahayag kadungan sang anunsyo nga ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine patigayunon sa Metro Manila, Calabarzon kag Cebu. Sunod pa kay de la Peña ang mga prioridad mangin parte sa Solidarity Trial sang World Health Organization nga kalakipan sa 1,000 ka volunteers sa mga barangay nga may mataas nga numero sang infection. Sa iban pa nga balita national, ginklaro naman sa DOH nga wala sa US-based manufacturers para sa COVID-19 ang nagabay sang pardon ni US Marine Joseph Scott Pemberton agod ang Pilipinas ang matagan sang access sa potensyal nga bakuna nga makabulig sa pagtapna sa virus. Sunod kay Health Secretary Maria Rosario Vergere, nakaistorya na ang ahensya sa mga manufacturers sa US apang wala sang pareho kondisyon nga ginhatag bangod ang tanan magalabay sa regulatory process. Ang DOH naghatag sang sabat angod sa pamangkot nga ang ugatan ang mga pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga si Presidente Rodrigo Duterte mahimo naghatag sang absolute pardon agod masiguro nga ang mga Pinoy ang makabenepisyo sa US-developed anti-COVID vaccines. Natalala pa lang aprobahan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kung IATF ang ginaduso nga pagdumili sang home quarantine sa mga tao nga na-infect sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang plano planning pa sa karon para sa himuon nga konsultasyon sa mga local government units. Sabtong Martes ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año nga ang gobyerno plano nga idumili ang home quarantine agud mapunggan ang posible transmission sang kagaw.
Ginkasugta naman ng Defense Secretary Delphine Lorenzana kaag sang iya Chinese counterpart nga si General Wei Fenghe nga ipabilin ang kalinong kag stability sa South China Sea. Nagpatigan sang bilateral meeting sa Camp Aguinaldo sa syudad sang Quezon City. Ilagin talakay ang mga key issues may angot sa defense departments. Sunod sa DND, gintalakay ni Lorenzana kag Wei kung paano malikawan ang wala paghampanay kon territorial issues ang istoryahan. Ginastoryahan man sang duha ang damlaglang konklusyon sa Code of Conduct sa South China Sea. Hindi maapektuhan ang ginaduso nga pondo para sa Presidential Communications Operations Office o PCOO sa masunod nga tuig. Ini sa piyak sang pagpamalibad nga mag-resign sa pwesto si Undersecretary Lorraine Badoy. Sunod kay Senador Fanfilo Lacson, hindi masakripisyo ang bilog nga pondo para sa pagalin sa pwesto sang isa ka opisyal sang gobyerno kag insister nga ang pagalin sa pwesto isa ka personal nga desisyon. Una diri na nawagan ang Makabayan Black sa gilayon nga pag-resign ni Badoy matapos niya i-red tag ang mamalidha sa oposisyon sa social media sa itong nagligad nga weekend. Sa katapusan nga balita national, nagpositibo naman sa COVID-19 si Anay Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Sunod sa Vatican, nakuha ni Tagle ang iya positibo nga resulta pag abot sa Manila apang gin-report nga asymptomatic kag yara karon sa isolation. Dugang pa sa Vatican, ginausisa na sa karon ang posible nga naka-close contact ni Tagle. Si Tagle ang yara sa Turin subong nga semana para makigbahin sa Episcopal ordination sang bag-ong apostolic nuncio para sa Mongolia nga si Father Giorgio Marengo. Si Tagle ang musubong ang prefect sa Congregation of for the Evangelization of Peoples sa Holy Office. Sa aton mga ka-aksyon, para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kadadlaw. Kama ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:28. Good morning lang kay sa Father Dodoy Celes kay Mrs. Rowena Maider. Stay strong, Mrs. Maider. Kag inyo na batian na nagapanguna nga mga balita lokal kag national dari sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 11, 2020. Mga ka-aksyon, 104 days na lang antes ang Christmas Day kag 111 days before New Year or year 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Ang dugang nga mga balita mabatian sa Aksyon Balita Morning Edition upod sa gihapon sa inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo